Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, 1:43. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people humble themselves and pray.
Mayong hapon sa aton mga palanggang mga tagpalamati kag welcome syempre sa aton pagpangalagad sa karon nga adlaw nga edisyon sa This Is My Life. Martes, Pebrero 25, tuig 2020. Ang adlaw sa pag-angkon sang kahiluwayan sang pungsod sang Pilipinas. Kiling ni dadam, di ba? Kang aton ni pagkomemorar karon nga adlaw sang People's Revolution. EDSA People's Revolution nga sa diin ining petsa sa madumduman naton nag-alsa ang mga ambugos nga puwersa sang mga pumuluyong Pilipinhon. Batok ya sa diktadorya nga pagdumalahan ni Anay President Ferdinand Marcos, but anyway, istoryanta na karon dugay-dugay. Masking gamay lang ang pulo pasiplat sa mga nagkalatabo kag kun nga natabuina sa itong 1986 ng February 25. Humalin sang February 22 until February 25, 1986, diba? Sa ito man dira mga senior citizens sa mga ginikanan sa subong, mga ara sa mga nagaedad 40s, 50s paibabaw, sila nakahibalo sang istorya sini. Gani relax lang kamo dira mga kabataan tungod subong nga adlaw wala klase, holiday karon nga adlaw wala trabaho man ang ara sa mga ahensya sa gobyerno. Ang iban nga mga kauturan naton wala trabaho, wala sang klase, so ara naman nagtipon sa sulod sang aton sa Nipuloy. Antiban talagaw na. Ang iba naman naton nga mga kauturan ara nagatipon man sa pilaman ka mga events, pilaman ka mga aktibidad iya, may angot sa pagkomemorar sang ika-34. Ika-34 na ni nga pagkomemorar sang EDSA People Power Revolution. Gani, relax lang dira sa aton man mga kauturan. Pilaman ka mga ambahanon karon ipabati naton sa inyo. Kag syempre sulat man nga aton pagabasahon sa sini nga hapon halin sa aton millennials nga mga nagaka-in love. And of course, ang aton man tagsa ka mga horoscope agi sa aton tagsa ka zodiac sign. Kag aton lang balikan gamay ang gamay man nga background sining revolusyon nga natabo dito sa EDSA that was 1986. Kag suno man sa kasaysayan sa aton may dumduman ining EDSA People Power, amo ining pinakamauna or ang People Power nga ginatawag, amo ining pinakauna sa bugos nga kalibutan nga pinakamatawhay nga revolusyon nga amo nang ginatawag nga EDSA Revolution. Sadtong 1986, isa ka matawhay nga demonstrasyon nga naglawig sa sulod sang 4 ka adlaw. Diriya sa aton sa pungsod Pilipinas humalin Pebrero 22 tubtob Pebrero 25 sang 1986. Nag-ugat ang mga revolusyon sang ginpatay kung madumduman ninyo ang amay ni Anay Presidente Noynoy kag siyempre TV host actress Chris Aquino, ang anay senador kag makabig naton baganihan nga si Ninoy Aquino sadtong 1983 nga nagresulta naman sa pagkamuklat, pagkabugtaw sa handom sa mga Pilipino agon nga kita manginhilway. Kag tungod man sa among hitabo, sunod sa mga masunod na nga tuig, nakaangko na sa mga serye sa mga hublag protesta, mag-abot ang ini nga petsa, ang aton mga kauturan nga mga Filipinos, batok sa diktadorya iya, nga ginpamunuan ni Anay President Ferdinand Edrelin Marcos. Ano pa yung bansag sa diktador na. Kag kung may dumduman na ito, nagabuluban ta, sunod dito sa balita man, ato pagtangas Manila, masobra, 2 ka milyon katao ang nagmarcha, nagpartisipar. Lakip ng mga sibilyan, ginupdan sa mga sibilyan, pigado man, manggaran man, pulis man, militar man, mga alagad sa simbahan, may mga madri man dito, ato dito si madumduman na ito, no? Si Anay Jaime Cardinal Sin,
nga mo iyang Archbishop of Manila sa nga mga panahon nga ato. Kag tungod man sa nga pag-alsa sang halos tanan, napukan ang dictatorship, no? Ang pagdiktador ni Marcos, kag nabalik ang demokrasya, kag kahiluwayan sang pumuluyong Pilipino, kag amo ato ang tion sang pagbulos ni Anay Corazon Aquino nga naging presidente sa aton pungsod tungod man sa posisyon nga nabakante ni Marcos. So, netabo ang mga demonstrasyon sa EDSA. Ang EDSA amoy ng Epifanio de los Santos Avenue. Highway ina siya, isa katuman kamalawig nga highway didto iya sa Metro Manila. Amula na malikot na ito nga mahaytag sa inyo nga after sinang natabo sa 1986 tuig-tuig ginakomemorar na ang pinakamagtawhay nga revolusyon sa bugos nga kalibutan, ang EDSA People Power. Pero ang pamangkot sa iban, bala na ang kunaton ang matudtuod nga kahulugan sa kahiluwayan ay Tita Wilma ara ka naman. Mangkot ko lang na sa ito mga senior citizen dakik sa mga kauturan naton nga nagapamati sa ilatag sa karadyo kag sa ito man mga kauturan nga nagaupod sa Facebook Live. Sa mga naka-eksperyensya sang una sang tuman kabudlay, nabutang sa katalagman ng kabuhi nga subong ara pa nagapadayon kita nagasaludo man sa ila paghimakas pagpakigbato na sang matharong sang pumuluyong Pilipino. Okay. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time para man sa inyo. Halin kay Verna Lisa, magkaisa. In 1986 sa gin-compose ining ambahanon kagi ni Tito Soto kagin hatagan kabuhi pagi sa pag-amba ni Verna Lisa ang magkaisa. Man ka mga mensahe sa itong text hotline kadali bala. Tita Wams, good PM isa ako sa nag-join sa EDSA People Power 1986. Subong, ari ako sa Maaw. Monitor sa program mo. Salamat kid sa imo Arwin Gonzalez. Ara man siya gapod sa itong live na live. May damo gid nga salamat sa imo.
Kag, syempre kay Jonalyn si Balya Pineda, mayong hapon. Kag, kay Girly May Atong Zalazar. Salamat man. Yes, araman gaupod sa aton live from Riyadh City, Kingdom of Saudi Arabia, si Arlene Lontayaw. Sa imo, salamat ma'am. Kag mayong hapon. Tamiya ko lang Tita Jeannie Perry sa Binalbagan. Halinina kay Jomari Pormentira. Okay, sa mga nagkikinanglanay sa mga pila ka mga matahom nga bulak dira, pila ka mga matahom sa mga matahom nga bulak dala na iya arrangement. Sa kuno man nga maokasyon o kun para man sa inyo mga palangga sa kabuhi ara lang. Sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina, ara dira nahamtang ang Jenny and Christine Flower Stand. Pwede ka mo makakontak pagi sa inyo mga cellphone sa 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kag si Tintin nga mag-entertain sa inyo mga enquiries para man sa inyo mga pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulan. Kag syempre pa rin naman sa aton liver, healthy liver. Kinahanglan naton DTX 500 capsule. Kung may problema, ikaw nga ginaanto sa imo siniatay. Ang isa sa importante kag dako nga organ sa sulod sa aton lawas, syempre sa diin dira nagatipon kag dira man ginatipon ang tanan nga mga nutrients so kun mga sustansya nga magkuha naton sa aton mga ginikaon ang aton siniliver kinahanglan proteksyonan, kinahanglan aton halungan. Kung may gamay-gamay nga problema hindi pag-i-ignore para hindi magdako ang aton sini problema. Kinahanglan i-DTX 500 capsule muna adlaw para sa iya complete management kag syempre para sa detoxification. May mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation ang aton DTX 500 capsule. Gani pa rin sa aton healthy nga liver, kinahanglan maging fit kag maging healthy, make sure to stay active man. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ina mabakal sa nagkalain-lain nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar sa kutob sa aton malabutan adlaw-adlaw nga tanan. Kag pwede man kita makabakal kag pwede man ma-deliver online. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag-ara man sa Facebook page Kalusugan Yan. Okay, kung open ang inyo sini Facebook account, pwede gid ninyo iya mapangita dira, ma-search ninyo Kalusugan Yan. Kag pwede ina ma-deliver mismo sa aton sini Puluyan. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Clinical di Alternativo Medicina. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sunflower Plus Herbal Capsule, ang suplemento ng may... Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Alas 2 the Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton man ni Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Ang nag-isahan ng supplement, himo dari sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea nagabulig ini para nga hindi kita makaangkon sang bato sa kidney o kung ginatawag na kidney stone, no? Kag syempre para palikaw man sa aton ang mga acid nga nagasulod sa aton lawas, ginapa agwasan niya ina para hindi magpabilin kag magtiga sa sulod sa aton lawas. Ina tungod ang aton Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea ay may kalidad iya sang alkaline nga yara mismo sa tsaa nga nagabulig sa pag-neutralize sang nagamat-amat tiga nga asido sa aton lawas kag magporma nga mangin bato. Gani sa padayon kag sige-sige naton nga paggamit sang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea
Amat-amat to na niya pagamay patunaw kag pagwa sa atong lawas. Ay isa katibag adlaw-adlaw pwede na ina sa isa ka litro nga mainit nga tubig. Isa katibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kag hindi lang ikaw ang makabenepisyo kundi bugos nga pamilya, share mo man, di ba? Okay, kinanglan mangin smart, fit, and healthy man kita, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kinahanglanon nato na adlaw-adlaw. Ina, pwede man, mabakal sa mga butika sa inyo tag sa kalugar, and of course, dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pwede mabakal sa tinan nga Huwakong Chinese Drugstore kag sa tinan man nga The Generics Pharmacy. There is a Country Mart sa Bacolod, Country Mart Supermarket sa norte nga bahin sa syudad, dira sa may Mandalagan. Kag diri man sa downtown area sa Los Riega Street sa Consuelo Supermart. Alas 12:30 Action Radio Philippine Standard Time. Kag Ed Hilado, salamat siling ni Ed. Happy birthday, tita kay Isay Telmoso nga nag-celebrate sa iya birthday karon nga adlaw. Tita Wilma, good afternoon. Palihog lang ko tamyaw kay mama ko, Teresita kag Papa Rolando nga Papa Rolando, magamanghod ko nga always gid pamati sa program mo. Happy listening sa inyo tanan. Thank you, Tito, and God bless. Watching live from Candoni. Araman si Inday Ron Erwida Trava nagaupod sa akin karon nga hapon. Tito Wilma, patamyaw kuliyog sang ako na may nga si Danny Kasilagan. Permi gid pamati sa imo. From Pepperoni Kasilagan. Halin sa Inclaro Binalbagan. Salamat. Abi ko balang Inclaro sa ilog. Sakop na nagali sa Binalbagan. Okay, Tita Wilma, ari lang kami diri sa ilan ni Tatay Teddy. Ga-monitor kami di subong. Okay, in there wrong. Isa ka dako nga sala ang EDSA People Power. Tani, layo na ang ato na lambot. Kung ang nagbulos nga mga leader, may mga hinimuan antes kay Digong. Halina naman na kay Emmanuel Senior Lexon. Mga opinion, nga kung ano man ang inyong opinion, ato man ginarespeto. Kay the girly May atong Salazar, salamat man sa pagupod kay Tita Wek, kay Maria Luz Rialdo Makunat. Good afternoon, Tita Wilma, pakigwit lang sa akon mga upod. Di, nga manicure. Samtang nagapamati sa imo si Chris Serrano, kay Michelle Erucido, kay Mabdi Monotilia. Salamat gid, salamat kag gamayong hapon ng dira sa inyo. Joseph Pacifico, sa imo salamat gid. Ara sila subong monitor sa barangay Baliwagan, San Enrique. As ang Pacifico family, salamat gid sa inyo. Okay, alas 2:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo dira. Si Tita Wilma magabasa itong sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. ang aton letter sender sa karon nga hapon naghalin sa nagapatawag kay MJ. Kag ang sulat ni MJ nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life, sa imo kag sa tanan nga staff sang Action Radio. Nagsulat ko, tita, kay gusto man ko mga you advice. Natungod sa boyfriend ko, nga kabudlay ispilingon. Nga may ara budlay ispilingon. May aragin man. Tawga lang ako kay MJ, tita. 21 years old. Taga Barangay Magsungay, Bacolod City. Ang akon
boyfriend, tawag ka lang kay Mario. Kag tama ka imunan. Wala ka rason-rason, mangimon lang na siya. Kag magsiling nga, break na kami. Wala man siya dapat imunan, Tita Wilma. Pero pagkatapos na sa pila ka adlaw, mangayo man na sa sorry. Kag ako naman, patawaron ko man, syempre, love ko bimo. Tita, 3 times na niya inaaginhimo sa akon. Hindi ko maintindihan. Nga bisan makita lang niya nga may ginaistorya ako nga lain. Nagapangimon na ina siya dayon. Feeling ko daw natak-an ako kay nagaka-stress ako sa sitwasyon namon. Nga away, tapos bugnuhanay, tapos liwat naman. Abi mo katapusan namon nga away, lawig-lawig kag nagbugnuhanay kami. Pero subong, wala ko na siya ginariplayan. Gina-text ako niya kag naga-say sang sorry, pero wala ko na ginasabat, Tita Wilma. Daw kakapoy man magpaayon, galing love ko siya. Ano man batunon ko pabala siya, Tita We? Salamat, kid. Diri lang kutob ang akong sulat. MJ. Ay, nga mga kabataan ka mo. Sa imo, MJ, salamat, kid. Mayong hapon. Salamat sa pag-share mo sang isa kabahin sang imo love story na ginapasalamatan nato nina. Kay actually sa tutuod lang, hindi lang ikaw nag-experience sini. Masiling naton nga wala pa ka mo nag-mature when it comes to love. Bisan sa edad mo nga 21, ara pagid ang pagkabata-bata, kag siguro pagid sa imo boyfriend, may pagkabata-bata man ay nga mga anak ka mo, no? Ang pagkaimunan sa nahambal na naton, ano gani palatandaan sang gugma, pero kung sobra-sobra, hindi naman nami, no? Karon na lang si Tita We matugda. Aring ang bahay nun nga aton man ginadulot sa imo from Joey Albert. Look, it's happened once again. It happens every now and then. Points of view. Feeling the hurt and hate in all the men. Ready to stop it all. That's
Tungod man naton sa aton letter sender karon niya nga hapon. Nga nagpatawag kay MJ, babae, 21 years old. Kay Mr. I don't know, kay XM Lizares Gustilo. Sa linya ipa-check lihog, bisa Bureau of Fire, kay may mga fire truck na naglabay di sa amon sa Sunshine Valley Subdivision. Nya may sunog. Diyan man. Sa linya naman na rates this Monday, masahin ka, love the music. Same here. Okay, check mo namon, just relaxer. Pamang ko check kun nga wala ko no audio. Balan mo kun wala audio, gana na-mute na siya. Basta mag-play si Tita Wilma music due to copyright infringement policy. Hope you understand, sir. Okay? Katuway na ito na nga tunsin ni tagpadala sang sulat karon nga hapon nga nagpatawag kay MJ sa imo MJ, salamat sa liwat. Pero kung kaisa ko nagagugmang isa ka tao, di ba? Nagabatyag sang kaimon? Isa na kapalatandaan mo, basta may gugmang tao, makabatyag na sa sang kaimon. Kaya kung hindi ka love, hindi gina siya mangimon. Pero may ara man nga kabalo magtago, di ba? Okay, depende sa nitong dan. But anyway, sa kay Inday MJ, tungod ang imo na niyang boyfriend, sobra-sobra na. Hindi once, twice, thrice. Pila ka beses, madamo na nga beses na gidiya. Hindi na iya husto. Kaya ang sobra nga pagpangimon, palatandaan sang hindi love na. Kundi palatandaan ina sang kadalok. Dalok sa dalok sa atensyon, dalok sa pagpalangga nga gusto niya siya lang. Siya in the MJ, KSP, ko lang sa pansin, hindi man siguro. Pero sa pamangkot mo nga, sa kapila ka beses na natabo nga daw, natak-an ka na, nagaka-stress ka na sa niya ginahimo, subong sa katapusan ninyo, wala pagbugnuhan ay, nagapabatsyag naman siya, nagapamangkot ka kung bala, batunon mo pa siya liwat o kung hindi na. Hindi man si Tita Wilma makasiling nga huo, hindi man ako makasiling nga hindi. Kaya nga, ikaw ang nakabatsyag sina, ikaw ang nagabatsyag sang gugma para sa iya, kag ikaw ang nakakilala sa iya. Kung may posibilidad nga siguro, may kahigayunan nga magabag-o pa siya, kag baguhon niya ang iya mga ginapanghimo, pwede mo siya matagaan another chance, di ba? Ilang ginasiling lang kung tagaan mo siya sang konsiderasyon nga ginatawag. Nga kung batunon mo siya, kinahanglan sa pagbaton mo sa iya liwat sa imo kabuhi, kinahanglan mangin preparado siya. Kinahanglan mangin preparado siya. Mangin preparado ikaw, mangin preparado ikaw, especially ang balatyagon mo kon bala masarangan mo pa nga intsindihon kag batunon ang iya sinibatasan nga pagkaimunan. Ang iya pagkaimunan kag para sa imo kabudlay sa iya ispilingon. Paano masiling isa ka tawo kabudlay ispilingon man inang atras abante, inang wide to kung kaisa sa iya kaugaling siguro, no? Kung lang tawon neto ni Inday MJ, pwedeng makigbalik ka sa iya, kung makig-reconcile ka sa iya. What conditions pwede mo na ihatag sa iya, no? Kinahanglan mangako siya, siguruhon mo gid, ha? Kag kinahanglan mangako siya nga hindi na masulit ang iya sobra nga pagkaimunan. Ang iya pagkaimunan nga wala na sa lugar. Ang wala sang husto nga basihan nga pagpangimon, di ba? Kinahanglan, hindi nga sila mas sinulang niya istoryaon mo kapinpa kung opposite sex, kung lalaki istoryaon mo, anda din, tapos away ka mo na, not good, di ba? Kag ihambalang gid ni Tita We sa imo MJ, what if, no? Ang posibilidad bala, na hindi na madula mo. Ang posibilidad, let's say, kung magdayunay ka mo, magpangabuhi ka mo. Dako gid ang kahigayunan nga magwa gid ang iya nga pagkaimunan. Kung magdayunay ka mo na kung di subong pa lang anubihanay ka mo kung hindi niya matun-an nga mat-amat niya mahagan-hagan kag madula ina maapektuhan gid siya kung magpangabuhi ka mo sa ulihi. Man mas mabudlay ang sitwasyon, let's say for example, kayo 21 ka na ba sible sa ulihi, hagaraw niya ka nga magpakasal ka mo kung magpangabuhi ka mo, and then suddenly magwang iya pagka natural, inay kabudlay na gid iya
makabuhi sa sina nga sitwasyon, di ba? Budlay na ko nahigot ka na sa iya na gani subong pa lang samtang wala pa kinahanglan manigurado ka na kag kinahanglan mo siguruhon magluwas sina proteksyonan ang kaugalingon mo. Kakinanglan niya hindi iya pagpadayunon ang mo sina nga klase sa attitude kay bad attitude ina. Pero since ginapamangkot po si Tita Wilma nga balikan ko bala siya, Tita We? Ang sabat ni Tita Wilma, ikaw ang nakahibalusang imo na batyagan tuhoy sa iya. Ikaw ang nakakilala sa iya. Pamangkuta ang kaugalingon mo, bala hatagan ko siya sang kahigayunan nga magkigbalik sa akon kabuhi. Sa sina nga pamangkot, sa katapusan nga pamangkot, bala mapahagan-hagan niya kag mabago ang among nga batasan o kung hindi kay kinahanglan proteksyonan ko man ang akong kaugalingon kag handaan ang tanan, di ba? So kung si Tita Wilma ang pamangkuton mo, kung balabalikan mo siya personally, sabton ta ka mag-amo na nga klase sang tao, hindi ko pag-irisgong kaugalingon ko, di ba? Hindi. But since ang akong ginabasihan ang imo istorya sa imo sulat, ina iyang matugda ko. Ara sa gihapon ang final say sa imo. Kung masarangan mo siya nga bag-uhon, himua. Kung hindi pag-isugal ang imo kaugalingon, kag ang imo palaabuton. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay dira si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
aksyon. Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na celebrity Kojic Soap, ang habon nga pampagwapa, pampaputi, pampakinis, kag pagpahamis ang aton sa skin. Ang celebrity Kojic Soap, syempre may Kojic acid nga mong pinaka-epektibo kag accepted na worldwide, maayo sa mga freckles, wrinkles, sa mga pinalian sang inyo sa mga punggod, whiteheads kag blackheads, ginapangpaklas na niya. Kag syempre man sa mga pinalian sa pila sa bati sa butkon kundi man kapati sa inyo lawas para mangin manami ang inyo sa skin kag mangin fair ang kulor. Kung problema mo maitom-itom nga pati sa imo lawas pareho sa imo siko, imo tuhod, imo bukong-bukong kag syempre man ang imo sa ni underarm o kun ilok, try mo bala ang atong sa celebrity Kojic Soap, na? Kay effective gid siya. Ang paggamit aga kagabi, habunan mong imuguya pagkadto sa bugos nga lawas. Ipabilin mo sa sulod sang isa tugtob 3 ka minuto sa antas bunlawan unahon gid ang aton sa ni face kay amo ining pinaka-sensitive skin naton. Pinaka-sensitive parts ng aton sa ni skin. I'm sorry. Sa aton sa ni lawas. Kag syempre celebrity Kojic Soap, may powerful exfoliating properties siya para nga mangin malumok ang imo sa skin. Pwede na mabakal sa mga tsindahan man kag butika dira sa inyo tag sa kalugar. And of course, diri man samon sa siyudad sang Bacolod. Sa mga butika nga nahamtang diri sa tubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ara sa Mims Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Troy Drug Store, kag subong man sa Farmasya Caro. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Siling gani ni XM Lizares. Normal lang na ta. Kay palangga. Yaka, hindi siya gusto nga may katunga siya sang atensyon. Hindi, insakto lang na yung hambal mo sa iya XM. Obsession. It's an obsession. Nasubra nila yung kaluyag. That's why nga medyo may pagkadalok siya. Why minsan hindi man siya sila nga pala hubugin. Anjo Lontok Lanzar, nagawpod man sa aton karon nga hapon. Thank you so much. Kay Catherine Duca. Good afternoon, Action Radio Bacolod. I'm watching This Is My Life. Miss Wilma Sugaton. Salamat, Gid. Kay Efren Henovia. Salamat gid mayong hapon, Tita. Monitor man kami di subong sa imo program sa Tanduay Warehouse, no? Sa Tanduay Warehouse. Pariluloy, pre-Paul, pre-Tata, kag pre-Sunday. Mga kumpariya. Kag ang mga Tanduay boys, salamat gid. Okay, salamat man sa inyo kag mayong hapon. Kay Rebel Cristobal Verde, salamat. Hello, Tita. Dugay naman ko. Wala ka pamati ba nga nag-ano kay nagbakasyon ka? What happened? Nagbakasyon guro ikaw ay. Chan Vives Atido Valdez. Chan, mayong hapon lang da enjoy ba? Pati mga post-post niyo. Ka mga cute sa inyo nga mga dalaga. Rains is one. Di masangka. Okay, salamat man. Okay. Kantuan na ito ng sulat nga ton ginbasa lang madugay mga reactions para sa aton letter sender iya karon nga hapon nga nagpatawag kay MJ. MJ, hambal galit ni Rebel Cristobal Verde ang ma-advise ko sa imo bata kapamong amo na nga hindi mo pa maintindihan mayo. Natural lang ang kaimon kay palangga iya ka. Kalain man balasang relasyon nga wala away pero kay palangga mo siya dapat batunon mo gid ang sorry niya pero kung why ka na lipay sa iya baya ibong nga mga anak amo man ang imo i-advise sa iya bayaan nag-break sila nag-break sila ti kapamang ko sa kon balikan niya kay 3-4 times na aliwat na naman ay nga mga anak mo anabi niyo loglahog lang magugma hindi ay, oo, normal na. Siling man sa isa. Normal na iyata kay tigagugma ka mo. Pero ti kung sobra, hindi naman pwedeng sakiton pa, liwat balatsagon mo. Okay, Andrew Anita, salamat mayong hapon sa inyo. Dara, kamusta lang dara sa inyo, tanan?
Ay, namot ko Sa ito naman text hotline, good PM Tita We sa kay MJ. Kung sa ako lang, hindi na niya dapat balikan iya boyfriend. Kay kun imuna ng isa ka lalaki, hindi na ina madula. Kag sa ulihi, ang pangimon, mahulog na sa violence. Kung sobra na, subong pa lang, break na. Kakita ka pa iban nga hindi imunan. May point ka dira, 9308. Since ka pa mga pamangkot sa gani ko na kuya pamangkoton, hindi na lang di ba no? Siling naman ng 6705, Ma'am Wilma, and sa People Power in the Revolution, anti-Marcos protest. Aksyon lamang kontra pasista nga diktadora nga ginsuportahan ka kudita sa imperialistang kanupaagi sa kay Ramos and really kagunasan para iluklok ang bag-ong tuta nila ang U.S. kinurihiman ang revolusyon. Isa karmado nga pag-alsa para po kanon ang pagsista ng diktador sa poder kag ibulos ang tunay nga gobyerno sa masa. Okay. Imo may na opinion, ginbasa man nato ng inyo sa ni mensahe. 6705, may damo ginya salamat. Hambal naman ni 3070, mayong hapon sa imo Tita We. Panilagan niya anay ang lalaki, kay basi kon mangin sila, basi tungod sa pangimon, basi masakit siya, kay damo na ina na tabo. Okay lang kung normal lang ang iya nga pagpangimon. May ara man nga daan nga wala sa lugar parehas ang manghud ko, nagbulagay sila. Yan, ginapriso niya sa balay, hindi niya gusto nga may maistorya nga lalaki ang manghud ko. Hasta nga nasakit niya na Tita We. So, no? Ari lang kami aga pamati sa imo Tita Wilma. Salamat gid from 3070. So, nabatian mo na MJ ha. Inaiya experiensya na gid nila. Magandang hapon po sa inyo dyan, Tita We. Tita We, binabati ko lahat ng magandang hapon. Lahat ng nakikinig sa inyong programa, Tita Wilma. Pagbati galing kay Gemars, o kung sa Gemars family ng Elsan Fernando Masbate. Again, sa mga taga San Fernando, dira, mayong hapon kag madam, ugid nga salamat sa inyo. Okay. Tita We, mayong hapon lang. Agwa na, nagwa na ila baby, hindi ko. Talang siguro ang imo sa na message, no? Okay lang Intindihan na yan niya, Tita Wilma, na? Okay lang na siya. Aha. Tita We, maninay ka ha, magwa ni amon baby, kaluyan amon baby. Okay, wala problema. Basta mayong lawas lang, hindi gid si Tita We mag-isol. 7878, madamo ginya salamat. Mayong hapon Tita sa sender natural lang, kay palangga yagid kasi na. Amo nang hambal yan ni 6592. Hindi lang siya, batuno niya uli. Ikaw, Balatawe, hindi na sila pag-push bala, relax ka na lang na Balatawe. Okay, tamyaw lang ko kay Jasmer Mateo, gapamati, pero ang yaba nagkakatulog yan ni Andong sa Ligasiliana sa imo dira, sa inyo dira. Salamat, Gian. Okay, mayong hapon lang Tita We, kung ako sa iya. Breakan niya na lang. Kung nakabalo lang ko gani, tawi nga amo ni gali magpangabuhi kabudlay. Pero wala ta mahimo. May sugpon sa iya suggestion. 9904. Gusto ta pa man magdugang pero nga ito oras kay si Tita Wilma ma-horoscope pa dugay-dugay. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik kita pagkatapos ng aton commercial break. Kapag doble, yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Alas 2:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical, wala sa malain na side effects sa ato ni kayong lawas. Since holiday subong, di ba holiday? Oh yes, so Tita Wena naman. Sa aton dira mga mother dear nga sa balay. Ako nagka-problema kamo sa inyo bata sa when it comes sa ila pagtuon, nga kabudlay sa ila magtuon, hindi nila din ma-absorb ang sila mga lessons, especially kung magtuon sila before exam. Abi, paim na sila sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kaya nga ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, may ikasarang ini siya sa pagpabugtaw, no? Sang concentration kag pag-function sang utok sang aton sini mga kabataan. Hindi lang mga kabataan pati ng aton mga young ones sa tanan-tanan gyud. Kag pagkatapos ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule may omega-3 fatty acids. Kag syempre ni fatty acids pag nga omega-3, dason may fatty acids. Ang aton siniutok nagakinahanglan sang fatty acids. Ang masupply sang Dr. Pinoy Squalene Capsule sa utok sang aton mga kabataan or sa sino man nga may problema sa memorya is 80% na. So, sa mga kabataan, hapos lang nga ipainom kung hindi nila matulon ang soft gel nga Dr. Pinoy Squalene Capsule. I-prick lang na, buslutan kag pugaon, no? Sa kutsarita kag ipainom sa ila. Kung ikaw may palaman kutanon sa aton produkto kag sa imo ginaantos nga balatian, ara lang ang aton Dr. Pinoy hotline 4411299. Kag namtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopos, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar and of course sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Diri sa amon sa Ciudad San Bacolod, hasta na sa Dumaguete, gani tawe mo, no? Sa tanan nga Negros Grace Pharmacy kag Sincere Drugstore. Kay nang Helen Bacao ko, mayong hapon lang dire ng Helen. Kag syempre advance happy birthday kay nung Joe Bacao ko. Belated naman kay Joanne, no? Nang Helen, salamat kid kag mayong hapon. Kay nang Jocelyn Salanga ng Jo, salamat gid, mayong hapon lang dire sa inyo. Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na horoscope. Bantayin inyo tag sa zodiac sign. Kung ano ang aton mabatian karon nga hapon plus ang aton mga lucky numbers.
Unahon naton ang zodiac sign nga Pisces. Pebrero 19 tubtob Marso 20. Pisces, kung mahimo hindi ka mag-focus ng sobra sa isa ka bagay, kay nga mabaliwala ang iban. Kag hindi ka man magsako-sako dira tungod mas ka lang nga makasala sa imo ginahimo. Hindi paghulata nga madula sang lubos ang isa ka bagay sa imo antes mo babinag-binag ang kaimportante sini. Mga maswati mo nga mga numero 9, 15, 27, 35 kag 40. Lucky color green. Sa mga Aries naman, Marso 21 tubtob Abril 19. Abi mo Arian, hambal sa imo horoscope diri ha. Halong ka kay may nagapamugsay sa duha ka sapa. Kag sa diin, ikaw isa dira. Subot silingon masakit kung mangin biktima ikaw sa paltik nga paghigugma, ilabi na gid kung may salabto na sa kabuhi inang mang biktima. Gani halong ikaw. Sa mga Aries, ini nga mga singles. Mga maswati ninyo nga mga numero 3, 11, 22, 37 kag 42. Lucky color, jade green. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubto Mayo 20. Yes, Taurian, halong ikaw, kag kinalan mangin alerto ikaw para hindi na masulit pa ang nahimo mo nga sala sang nakalikan. Magpangayo ikaw sang dispensa kon pasaylo sa mas iya nga nakaintyende para makaangkon man ikaw sang guidance. Likaw ka sa tawong may mga tao wala pulos mga chismosa para hindi ka man mabutang sa kapahamakan. Maswati mo nga mga numero 8, 18, 24, 38 kag 42. Lucky color brown. Yes, Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, likawan mo nga magpanimong ronda sa isa ka higad kung may problema ka. Or magpabukot da sa kwarto, ang problema is problema ginaiya. Wala sang matabo kon ara ka lang dira. Kag maghagay ka lang pamasol. Amo lang nang naimo mapensaran karon nga adlaw. So instead nga manimuron ka da, tindog himo ka sang kun ano nga bagay, samtang nagapamensar ka kung ano ang solusyon sa imo sini problema, gid dia Gemini. Maswati mo nga mga numero 2, 4, 34, 41 kag 45. Lucky color pink. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Hindi subong ang tion para maangkon mong imo ginahandom suno sa imo horoscope Cancer. Pero hindi ka dapat madulan sang paglaom tungod ara sa husto nga banas ang imo ginahandom. Maangkon mo lang ang kadalagan or kaayuhan kon imo tinguhaan. Maswati mo nga mga numero 7, 19, 20, 27 kag 33. Lucky color orange. Kag siyempre Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Mga Leo, importante ang importante ang tagsa-tagsa. Ang tagsa-tagsa nagaugyon sa sulod sa inyo puluyan. Sa imo ginatrabahuan. Kag matabo lamang ina kon ang tagsa-tagsa makahibalo makigbakay. Kung may ara kang wala na hibaluan, Leo, tunan para nga mabalaan. Kung gusto mo nga mangin ayuhan, kinanglan magmapisan ikaw. Mga maswerte mo nga numero 5, 6, 23, 34, kag 41. Lucky color yellow. Ina ang unang gabay sa itong pagbasa sa inyo tag sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Relax lang sa pagbalik ni Tita We. Ang dugang pa ng mga zodiac sign pagkatapos sini. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapya na ikaw na ang
Ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Radio Philippine Standard Time, alas 2:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, padayon man si Tita Wilma. Mayong hapon sa tanan nga taga Dings Cafe, Binalbagan. I'm watching from Hong Kong. Halina kay Mary Ann Villarosa. Good afternoon, Ma'am Wilma, watching from Hong Kong again. Riaglo Arnaldo Mijay. Kay Ma'am Mary Rose Montaño from Handumanan sa Phase 5 dira. Madamong salamat mayong hapon lang sa inyo, Inday. Kamusta lang? all the fun and memories, all the joy, laughter, Basahon ko patani. we have shared. Ay nga mga anak kamo karon. Okay. Padayon sa Tita Wilma. Ay oo. Relax na lang. Tapusun ta na nga ito na horoscope. Virgo na kita. No? Sa mga Virgonian, mga natawa Agosto 23, tutub Setyembre 23. Virgo, ano man ang himuon mo subong, kinanglan mo gid ang lubos nga paghalong. Hindi mo gid pagkalintan. Pinaka-importante ang imo kaluwasan. Kung nagamaneho ka man sa salakyan, gamita sang maayong imo mga mata. Ang imo dulunggan, ang imo tiil, kag imo mga kamot. Konsentrasyon gid dapat mo himuon. Mga maswati mo nga numero 3, 22, 34, 39, kag 44. Lucky color, purple. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, yes, Libra, ang pinakamaayong nga armas, batok sa mga mahisaon. Abi mo kung ano, disiplina sa kaugalingon, kinahanglan cool ka lang, kag kinahanglan magpasensya ka lang. Kung mahibaluan mo gani nga may nagapanghalit sa imo, nagapakalain sa imo ni na pagsapak ka, kaya nga kahisa ang rason sina. Okay? Mas po pagid pakamaayuhon na ang mga ginahimo mo, padayon na lang iyan. Mga maswati mo nga numero 78, 19, 36, kag 42, lucky color blue. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, Scorpio, hindi na kinanglan nga magpalayo ka para mangin happy ikaw. Tungod
ang inyo puluyan, amo ang makahatag sina nga kalipay. Likawan mo man ang magwa sa inyo puluyan, nila binagid sa kagabihon. Kag hindi mo man pagpasugtan ang anuman nga sahing imbitasyon sa imo barkada o kung sino man nga abyan. Tulog ta timprano, Scorpio. Maswati mo nga mga numero 6, 12, 34, 37, kag 43. Lucky color red. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtob, Disyembre 21. Sagittarian, makakilala ikaw sang tao karon nga adlaw nga sa ulihi amo makahatag sa imo sang kalipay. Siya amo ang magaserbe bilang mentor mo. Hindi man pagsapakang anuman nga mga mabatian mo nga mga masakit nga tinagaan pabayida, mabatian mo sulod balay. Okay lang na babayida. Likawan mo ang gamo. Maswerte mo nga mga numero 7, 19, 21, 27, kag 32. Lucky color violet. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub, Enero 19. Tagay atensyon ang iban nga bagay nga pwede makabulig sa imo para sa katumanan sang imo mga handog. Kag kung mahimo, kag posible man sa sobra mo man nga focus, sobra mo nga focus, ginahimo mo may malipatan ka, gani kinahalang Capricorn, halong. Maswerte mo man nga mga numero 5, 14, 28, 37, kag 40. Lucky color, indigo. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub, Pebrero 18. Kinaglansalig ka lang sa matabo, tungod nga makalabot kagid sa imo padulungan, Aquarian. Kadamo sang mga alagyan para sa imo kadalagan, damo rason para maangkon mong kadalagan. Ganiti una para nga himuon mo mga ina. Sa abala kinangla. Puro para sa maayo ha. Hulag ikaw sa labing madali nga panahon ni Aquarius. Mga maswerte mo nga mga numero 2, 10, 13, 25 kag 33. Lucky color maroon. Nabatian natin tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope karon nga adlaw Martes, Pebrero 24 tuig 2020, ika-34 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos sang mga ini.
Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, let's 3:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Para naman sa itong coffee break, syempre itong Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himuhalin sa soya balunggay kag Xanthone. Ang kafe nga may bulong ka na, may kafe ka pa, syempre. Kag swabe nga aroma, swabe ang timpla, kag swabe ang sabor. Ang kafe nga sa diin, sa isa katasa nga pag-inom sini, may makuha ikaw nga mga vitamins kag minerals, may insoluble fiber pa nga nagbulig sa aton sa pagtinlo sa aton sa Nicolon o kung aton man tinai. Gani sa aton pagpangapika-piki kinanglan Xanthone Plus Coffee Mix. Ang aton sa ni Imnon, adlaw-adlaw, pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Pero pwede kita magka-order online. Pwede pa ma-deliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Inigani sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Xanthone Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Thank you for the happy. Tamyaw lang ko na sa pamilya ko sa masulog kan laon sila ni Nanay Julia sa mga pakaisa ko da mayong ugto lang da kag sa akon mga tiyo kag tiya mayong ugto sa inyo tanan halin kay Eustacia Marie Macalisan. Inday Arlene Luntayaw, good day everyone. So salamat na. Kag sa mga taga La Carlota dira sa Agora Public Market, may nabasahan ko di ginagaling kay tinadula na t-shirt ko mong target mo ha. Okay, ginahatag mo na sa akon lang. Okay, kag sa siniman nga bahin, tiuna sa nga pagpaalam ni Tita Wilma sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. Sa karon nga adlaw sa liwat Martes, Pebrero 24, tuig 2020. Kagangato naman quote of the day nagasiling, in my life, I've lived, I've loved, I've lost, I've missed, I've hurt, I've trusted, I've made mistakes, but most of all, I've learned. I can't say goodbye. Mardamugin nga salamat sa inyo mga palanggan neton nga mga tagpalamati sa ulan neton malabutan pasensya na apang si Tita Wilma padayon man nga magapasalamat sa inyo. Kag salamat man sa akon mga partners sa technical control, amon Chief Engineer Action Noel Piñalan, upod man kay Action Alray Dutilos, kag sa ngalan man sa amon Station Manager Action Nonay Di Male Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, tumtum na maliwat buwas. Standby sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.